Isa ka Good Samaritan sang Barangay Simon Ledesma sa Haro, wala nagpangduwa-duwa nga nagbulig sa isa ka senior citizen. Sa isa ka post sa social media, nakita ang letrato nga ginahakwat ni Barangay Kagawad Joy Balboa, ang 80 anyos nga senior citizen, agud makatabok sa karsada. Istorya ni Kagawad Balboa, may tagtaganay isang social pension sa Barangay Simon Ledesma, kag isa sa benepisyaryo amo ang senior citizen. Pagkapo, may releasing balance ng senior citizen dire sa amon. So bilang ang tigulang nga ato, medyo na-stroke balan, hindi medyo kalakat. So because of sa amon market ang market na di sa nga side. So very traffic gid, no? So kinanglan niya kitang bulig nga amo na. So no, kita ko nga nabudlayan sa maglakat amo na nga ginakwat ko sa para makatabok sa dalan. Duha ka tuig na sa serbisyo bilang Barangay Kagawad sang Simon Ledesma Haro si Joy Balboa. Kag para sa iya, bilang isa ka public servant, responsibilidad sini nga maghatag sang tampad nga serbisyo kag pagbulig sa iya isig katawo ilabi na sa ila barangay. Importante ginatawag iti siyempre ako bilang isa ka public servant na Barangay Kagawad dire sa amon. So madamo gid nga pumuluyo nga kinanglan man sang bulig. So ginabuligan taman sang kutob sang masarangan namon yung mga council dire sa Simon Ledesma. Bilang isa ka public servant, so obligasyon ko na magano siguro sa pumuluyo namon na makabulig gid, makaserbisyo sang mayo. Wala sing baylo ang kalipay nga nabatsyagan ni Kagawad Joy nga makabulig sa isig katawo. Gani mensahe sini sa publiko. Sa mga filo barangay Kagawad ko, no, na pag siya mga mga iba mga ibis kan hindi man kagawad or makita naton yung mga pumuluyo naton nga buligan din naton kay para man sa aton kay para man sila malipay ka man bala nga makabulig sa isig kapariyo mo. At I'm welcome basi ikaw man magkakinanglan buligan ka man nila. So give and take mala na no? Malipay man ko nakabulig mo sa isig kapariyo. Subong nga tion ilabi na nga may pandemya, importante ang pagbuligay anuman ang estado sa kabuhi. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Tiglawas ang Iloilo City, ginkoronahan bilang Miss Trans Global Philippines 2021. Isa ka 19 anyos nga trans Ilongga ang nagbandera sang syudad sang Iloilo sa isa ka national pageant. Iniamo si Albian Revalde, ginkoronahan nga Miss Trans Global Philippines 2021. Si Revalde ang nag-eskwela sa Polytechnic University of the Philippines sa kurso nga Bachelor of Science in Industrial Engineering. Si Revalde ang aktibo nga student leader kag nangin vice chairperson sang Samasa PUP kag alumno sang Asia World Model United Nations. Ginpakigbahin ni Revalde ang iya nangin pagpanghanda sa pagsabak sa Miss Trans Global Philippines 2021 competition. Maayong adlaw, Iloilo, and to my beautiful trans siblings. This is Albian Revalde, your Miss Trans Global Philippines 2021. Hasta subong, it still feels unreal that I was able to represent such a city that is so full of love. And as we are what they call the heart of the Philippines, I always bring that aspect as an advocate for LGBTQ+ rights, where love centers our fight for equality and liberation for gender and, well, for all. Napatigan ko gid ang what they call lambing, kag pakigbato sang aton mga kasimanoa, or what I would call the two greatest qualities we Ilonggos have, the courage and the harmonious way of expressing ourselves. Inspirasyon ni Revalde sa iya national costume, amo ang dinagyang babaylan-inspired armor, kung sa diin ginapakita ang kultura kag tradisyon sa mga Ilonggo. When I prepared for the pageant, it has been really hard due to the pandemic, but the constant support of my fellow Ilonggos and schoolmates here in Manila drove me to exceed what I thought my best would be. But above all the glitz and glamour of pageantry, I really focused on my campaign, which I have prepared with my constantly and continuously consultation with various organizations and the very members of our community, because I truly believe that we may be great individually, but we can do so much greater things all together.
wherein we forward our campaigns, our efforts, and fight as a community. Kadungan man sa pagselebrar sang Pride Month, ginaduso ni Revalde ang inclusivity, kag patas nga pagrespeto sa mga trans woman. Actually, as we are in the Pride Month, that campaign is exactly what I wish to be materialized. It involves the hashtag #TransNow for Trans Tomorrow campaign, which aims to reach various institutions to safeguard and fight for vulnerable members of our community, which are the trans students, trans teachers, and workers. We hope to collaborate with ally organizations on this and institutional administrators to spread an intensive educational campaign of our plight and create more inclusive graduates that will influence our world. Luyag man ni Revalde nga magserbe nga inspirasyon sa iban pa nga mga Ilongga trans beauty queens. I would like to tell my fellow trans individuals who are aspiring to pursue pageantry to always prioritize your purpose of joining the pageant more than anything else. Pageants, I believe, were once rooted to our patriarchal concepts of beauty, of gender, and of womanhood. But as we progress as a society, so does pageantry, which from being claimed as objectifying has been slowly transitioning into much more of a platform for us to raise our advocacies and plight. Mensahe ni Revalde para sa alkalde. To Mayor Jerry Treñas, thank you for being supportive of our LGBTQ+ efforts in the city, particularly to our Iloilo Pride team. I couldn't wait to meet you all and collaborate with you on campaigns. I also would like to challenge our city to advance our fight for equality and fair conditions, that it may manifest through policies and educational institutions, most importantly. Sa subong, nagapanghanda na si Revalde sa international pageant. Nagpanawagan man siya sang suporta sa mga Ilonggo designers para sa iya national costume kag gown. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Mga barangay nga may pinakamadamo nga violators ang ginapatuman nga minimum health protocol ang ginatutukan subong sang compliance team. Masobra isa ka semana na nga nagapungko bilang head sang compliance team si Nestor Canong. Sa iya natalupangdan, nagdubo na gidman ang numero sa mga nagkaladakpan bangod sa paglapas sa minimum health protocol. Apang para sa iya, madamo pa sang kinahanglan himuon ang talatapan agod matudluan ang mga pumuliyo sa syudad tuhoy sa importansya sang pagsunod sa minimum health protocol. Gani nagkambyo sang stratehiya ang iya opisina agod ini ang matigayon. Ginatutukan subong ang mga barangay nga ginakabig critical area kag ini amo ang mga coastal barangay sa city proper, Molo kag Arevalo. Dras may Palapala 1-2, Rizal Sanzuela, Tansa Baybay, Tananda Bali, mga Tansa Timawa Zone 2. Na yun yung mga area dito traka to sa North Baluarte, Boulevard, San Juan, Kalumpang, Santo Niño Sur, Santo Niño Norte. Dira sa mga kilid baybayon. Kaya iti kawalo kita kan amo kita bali sa mga pumuloyo ta. Kag amo na aton ginaobserbaran nga sa ilaya pag gawi dira daw waay lang niya COVID. Amo na daw nabudihan kita na magsaway sa ila. Amo gani kita panawagan sa aton gid mga opisyal sa barangay, sa aton mga kapitanes. Sa kung pwede, strict tuhon kita rin naton. Ara kita subong sa idalong sa MSCQ, may mga quarantine passes pa kita subong yung pagwa gani. Nagpapanawagan kita sa aton nga mga pamunuan sa aton nga barangay, sa aton komunidad. Nga strict tuhon pagid ni tani for the meantime nga tama kay kataas ng kaso naton for the last 7 to 10 days, way ginubo sa Shin ang mga bag-o kaso adlaw-adlaw. May kapatay kita nga makauturan bagod mismo nga hindi tambala kung klase ni nga strain o variant sa COVID ang nagaduging subong diri siyudad sa Iloilo.
Nagagwa man sa pagtuon sang compliance team nga ang mga barangay nga may madamo sang violators amo man subong ang may mataas nga kaso sang COVID-19. Sa isa ka adlaw, may 5 tubtob 15 ka mga persona ang madakpan sa lugar nga wala nagasuksok sang face mask kag wala nagaobserba sang physical distancing. Ini ang pagatalakayon sang compliance team, mga pulis kag barangay kapitan sa ilang masunod nga sinapol. Amon sa mga ginaobra, amor sa quick response nga strategiya nga kung din pagpangayo buling sa barangayan, din nakita namon nga dapat ma-deploy tang aton quick response team angot sa aton bali nga pagpatigayon sa aton nga ginpabasko gin intensify tang kumpanya angot sa mga pagpatuman sa health protocols. Sa inisyal nga listahan sang compliance team, masobra 12,000 na ka mga individual ang naisyuhan sang citation ticket bangod sang paglapas sa health protocol. Ginakuha pa sang talatapan ang listahan man sa mga pulis kag barangay kapitan nga ginhatagan man sang otoridad sa pag-issue sang ticket sa mga violators. Base sa Regulation Ordinance 2020-085, 1,000 ka pesos nga multa o kun 8 ka oras nga community service kada adlaw sa sulod sang 3 ka adlaw ang penalidad para sa first offense. 2,000 ka pesos nga multa o kun 8 ka oras nga community service kada adlaw sa sulod sang 5 ka adlaw para sa second offense. Kag 5,000 ka pesos nga multa kag 8 ka oras nga community service sa sulod sang 5 ka adlaw ang penalidad sa ika-3 kag masunod pa nga mga paglapas. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.